Good afternoon. Good afternoon man sa inyo mga listeners. Thank you so much, good doc, no, sa time. Gusto lang namon ipa-athag to bro, doc, sa public, no, kay knowing na nagagawa na mga report regarding this disease, pertussis, no. First and foremost, good doc Grace, pwede naton ma-explain sa public ano bala ang ginatawag naton nga pertussis, ano ni siya nga disease nga ginatawag naton? Ang pertussis, sir, is a vaccine preventable disease, no, meaning ang inisya nga masakit ma-prevent supposedly with complete immunization, kaya amo nang makaprotect sa aton. So it's a, the cause is bacteria na pwede makaspread sa mga tao, especially sa aton mga kabataan. And ang pwede matabo is mag-severe ang ilang cases, and it can lead to death actually. So it's like pneumonia, yung mga differential diagnosis na commonly, pero ang presenting symptoms siguro nga daw pwede gid nila ma-attribute nga is pertussis is may paroxysm sang cough, may hilanat, kag at the end may ara sang whooping sound ang mga kabataan nga nagainugo. So pwede ang adults magiging carrier if we are not also careful, and we can infect ang mga kabataan, especially the under 5, kag ang pinaka-high risk ang mga less than 1-year-old, especially kung waay maka-complete immunization. Also, ang mga pregnant, kag ang mga vulnerable, other vulnerable age population will be the immunocompromised naton. Doc, na-mention mo, whooping cough. Ano ni sa doc ang characteristics? Ano ni siya ang situation? Ano mabatian naton or mabatsagan naton, Abby? Kung may amo kita sini? Ang whooping cough do parang sound na siyang do against a closed glottis, o do sirado ang iyang nga alagyan sang hangin every time magubo. So but kung sa aton pa dok do tig-a nga ubo. Do ka tig-a siya nga barukoy nga hindi siya pareha sa do ka hagpo, nga do ka damo premas. Oo. Hindi siya, different na siya. Yeah. Okay, so isa ina doc sa mga ano no, mga symptoms o kung makita naton nga sinyales nga posible may pertussis ikaw. Yes, isa ina siya kag pinaka-common gid na siya nga differentiating characteristic kumpara sa iban. Doc, ang na-mention mo, do may pagkatrangkaso man siya lang taon naton? Yes, of course, mas start siya initially with flu. Do sipon, do sinat nga gamay, and eventually mataas ang hilanat. So others would present, siguro kung makahambal ang mga bata, they would also present nga daw kakapoy gid, kaluya sa ilang pamatsyagan. And eventually, madagdag na siya sa muna nga klase sang ubo. So barukoy, kapalamula ang itsura sang ubo, nga daw sobra katiga nga daw magwa na siguro na ila mga mata sa ubo. Uh-oh. So grabe gid ka ano aka daw kung ikaw guro nga pamati gusto mo na buligan na siya nga end wala na do ka agonizing gid ka kasi sang pag-ubo niya. Ang ubo na bala doc, bot silingon ma'am, bakit nga daw may pagka-pertussis, wala labot nga daw katiga sabi. Pero may ara kita ni sila nga sinimana ng ubo na siya or binula na for example. Amo na siya gani, sir, nga dapat ipakonsulta gid na siya as soon as may ubo ang isa ka pasyente, whether adult siya or kabataan, kay maka-start kita sang medication. Uh-oh. So if at the and sang aton period, like for example, observation period with your attending physician, na waay nag-resolve ang ubo, that's the time makapaminsa kita sang another diagnosis na pwede for a chronic cough. So for example, pwede kita ka-think kung sa adult na siya, pwede kita kasugpo niya chronic bronchitis siya or TB na siya. Mm-mm. Or any other cause. So amunang importante, siguro sir, sang pag-follow up again sa imo doctor as soon as matapos or makahatag siya sang period kung until when pwede ka-follow up. Kaya hindi siya be sir, ang notion niya kung nagpa-check up ka good as that na. Kaya there are times nga hindi man mag effective ang aton bulong
for any reason, so dapat maka-follow up gid kita para nga matagaan gid sang attention or maalibyuhan gid ang mga symptoms naton. Doc, for example, no, ara ikaw may diagnosis na abi na siling may ara symptoms or may pertussis ikaw. Ano mga basic ni sa doc nga obrahon nimo? Example, biko may mga ara na prescriptions and etc. Anong obrahon sang parents o kun ikaw mismo nga may amo sini nga balatian? Okay, so usually, no, these are children less than 5 years old. Na mo gining kalabanan nga maka balikan ta si Dr. Grace Tan. She is actually presenting anong mga pamaagi o kung anong dapat nga himuon para malikawan o kung na example may ara na ikaw sang pertussis. Kay ang next nato din nga question, example ko may mga self-medication nga himuon. Ano ba na dapat ilikaw naton ang interaction o contact with other people? Kay ano ni transmittable bala ini makakson din sa pwede hangin, airborne disease o kung na through saliva o kung laway. Paano ni siya, no? Mas maayong nga si Doc Grace Tan ang nag-explain para malikaw kita. Doc Grace, saliwat, pasensya ginutod kita. Ano to, Doc? Sir, ang ginaisurya, takagina, no, ang pasyente or ang family nga may ala sang pertussis. Namin mo to, no? Yes, Doc. Sige. So, ang pertussis na actually is a diagnosis nga gina-confirm naton with a laboratory test. So, ang isa ka pasyente, kung suspected or probable pa lang ta, they present with signs and symptoms and kalabanan, i-admit ina sila sa hospital. So, once they are in the hospital, before I start antibiotics, the soonest time, makakulek kita sa nasopharyngeal samples or in aspirate nila. Tapos, isend na to na siya sa laboratory. And then, the doctors can start their medications. Once patients have or are diagnosed as probable or confirmed, ang first thing siguro, sir, is we ensure nga ang patient, kun kita ang family, we have to ensure nga hindi man damo ang close contact sang aton nga pasyente. Meaning, just like sa COVID sa una, we have to isolate them. Meaning, ibutang sila sa isa ka area or sabalay nga hindi magdamo ang ilang close contacts para nga hindi makaspread ang infection. The same thing sa hospital, they have to be in a room, single room, nga hindi, yeah, in a ward setting para hindi magspread sa iban. Unless damo silang same diagnosis or same symptoms, nga pwede sila i-cohort. Next is families of close contacts or close contacts of the patient, especially ang mga healthcare workers, ang mga household members na within the ara sila sa upod sa patient for the past several days, no, pag-start sa onset sa symptoms, dapat ma-ensure nga naka-prophylaxis man. So, tagaan man ina sila sa attending physician or sa ilang health center, sa medications para nga hindi mag-spread ang infection. Next is, siguro kung medyo adult na or dako-dako nagawa ang pasyente, we have to teach them to do the cough etiquette. Meaning, kung nag-aubo, gasip-on, we have to cover the nose and the mouth, especially when coughing or sneezing. So, using the ang atonya bayo to catch sa mga droplets nga na or a tissue, disposable tissue na dapat i-dispose na yon sa trash can. Also, ang pag clean or disinfect sa aton mga surfaces, kag isa pag it is to mag-drink sang or paghatag sang small but frequent nga water or i-hydrate aton pasyente para nga hindi sila ma-dehydrate and to improve ang or kag magdasig ang ilang pag-ayo. So, tagaan sang maayo nga pagkaon as well. Dok, na-mention mo, no, nga confirmed na or suspected ka, for example, mas maayo nga medyo palayo, anay, kung mas hindi nga maglimitado lang ang contact. Ano ni Dokaw, ang ininga disease, is it transmittable, ano man, by air or sa laway, sa mga tao, Dok?
Yes, sir. Inisya, nga sakit, ang pertussis ta is also highly transmissible. Meaning, kung may infection ng isa ka person, nga ala siya sa enclosed setting, like for example, sa room, or sa like orphanage abin, for example, sa isa ka balay, nga ala sila sa sulod, or pwede nga ma-transmit ina sa iban, especially kung may ara iban nga unimmunized or incomplete ang immunization. So sila ang medyo high risk for that. Or those nga may what we call comorbidities like bronchial asthma and mga third trimester nga mga gabusong. So these are the identified nga mga high risk individuals naton. So buot silingon doc highly transmittable siya. So dapat amo na nga kinangda naton i-isolate aton self. Example, kung kita personal nakabatsag na nga do ang symptoms ara sa aton. Anong dapat ginaton doc obrahon? Ilabi na kon may edad na kita ha, do nga nubo gid man ang possibility for adult dog. Ang the best thing siguro is amo na keep yourself hydrated, na matulog sang insakto, and seek give consultation with your doctor or sa health center para ma-cut down ang course ang infection. So for any other nga infection, no, like any other cause ang ubuta, it's important that we do or wear mask every time magwa kita. And especially siguro hindi naman malain if ang wala naga symptom can also wear mask wherever they are, para nga hindi sila madasig malatnan, and of course they cannot be carriers ng infection. Oo. Dok, subong nga panahon no nga bisan na ang aton dili kaso hindi gid mo sina kataas paya. Pero because of the cases nga happening around the Philippines, medyo may taas nga kaso sa pertussis like in Quezon, in Iloilo they have declared a state of calamity. Dok, advisable subong o kung recommended niyo na sang CHO ang liwat nga paggamit sang face mask every time magwa kita. Actually, yeah, even after pagtapos ng COVID na to, no, it was, di ba sa COVID na mandatory ang wearing sa face mask. Uh-oh. And after that, gin-lift na to, ang gin-lift na ni Secretary Erbosa ang state of emergency na to for COVID. Uh-oh. They have, he has, or DOH has recommended that it is really advisable and recommended kita, especially when you are amuna kung ano siya sa enclosed setting or when you go to a health facility, hospitals man, clinics man, laboratories or any other na health facility, kay it's one way of protecting yourself, no, hindi man because nga may naga-check sa imo, may naga-ara sa ano gani naka-post nga naga gabantay sa higadalan or sa entrance. No, it doesn't mean as that, but it's to protect ourselves and good. Dok, wala man aton ginapakulbaan abing publiko. But if ever may ara dira abi nga nagapamati nga sila nakabatsag na sa sining mga symptoms within themselves, pero do ginapulupawalaan lang nila because first, probably they're afraid nga madiagnose ni. Kaduha, they don't have enough money or budget for check-up. Katatlo, abi dok, do wala na gid sila yagana o interes kibas yung balo naman nga it would lead to COVID, etc. Ano dok ang possible consequences or ang possible leading niya sini? If ever mapabayaan nato ang ining mga symptoms, may balatian lang nga makongkor nga mas taas pagid or worse, ti ang death ang ginatawag naton? Yes, of course, death ang aton nga ginapanungdom, no? And kung ikaw symptomatic and you don't take care of yourself, wala ka nagpa-check up, you are carrier sang infection and ikaw ang maging instrument nga nag-spread ang sakit. So we don't like that. Even siguro sa household mo, ikaw ang magiging avenue nga nag-spread ina sa imo workplace, sa imo school, or wherever dira, no? So you are the avenue nga naglapta ang disease. Wala man ni ginakinanglan ang too much of money. Just go to your health center kay para ma-prescribe ka sa appropriate nga
antibiotics, appropriate medications, and if test is needed, you can go to your health center or sa city health office para matest ikaw, makuha na itong sample, and we can confirm if it's really pertussis or not. Now, one thing for sure, we don't want na sang high media coverage, just like sang pag-early part sa aton COVID. No, we don't want that to happen. So siguro if people will participate and cooperate, we cannot, hindi na ta maglambot sa amo nang stage, just like sang COVID na aton nga times. So ang testing does not mean niya i-inform ang general public nga may ara kamo sina. But probably, kung may ara kita identified nga kag-confirmed nga case, CHO will have to call the close contacts para matagaan sila sang appropriate antibiotics. So hindi na kinahanglan niya i-gakahuya, kag hindi kinahanglan niya i-deny. Oo, Doc. You've mentioned, Doc, kagina sa introduction nga this is possibly maalikawan kung vaccinated kita. In Bacolod City, do you have vaccines against this one, Doc? Sorry, what, sir? May bakuna kita, Doc, para sa pertussis nga ini? We have antibiotics, sir. We have magkita no ang atong surveillance sa city and the hospitals. Full alertment sila to detect and collect samples. So we send it out dayon. Pero di ba, Doc, may bakuna? Pwede ka pa vaccine, no? Para ang bakuna, sir, yes, ara gin sa aton health centers. It's included sa aton nga national immunization program, especially for the under 5 years old. So, part gid ina sila. Highly encouraged sila ang mga bata nila pabakunahan sa Nidri kay para at least no mas protected ila kaugalingon eh. Yes, sir. So ang bakuna naton is included naton sa ang ginatawag naton nga Pentahib. So sa other nga brands we have the 6-in-1 nga vaccines. So makadtulang gid sa health centers, especially ang mga after nagbata no mga 6, it starts no immunization naton for pertussis is included no sa immunization naton starting at 6 weeks old and then 10 weeks old and 14 weeks old. For those under 5 years old nga wala pa katapos ang ilang Pentahib, they can go to their health center for proper advice kung pwede ma-catch up sa ila immunization. Doc, to put context lang sa itong ginaistoryahan, diri sa Bacolod, may confirm na bala kita nga case ang pertussis o kung under laboratory examination pa? So far, wala kita sa Bacolod sang probable or suspect kag wala kita sang confirmed case. Anyway, damo pagkikita siguro, Doc, ang dapat istoryahan party pertussis to make the public aware, no? Kabay pa nga in the coming days, makaayo kami liwat si mo, Doc, no? Para to explain further about this one, kag to spread more awareness. Pero, Doc, thank you again sa valuable information. Again, share mo sa buong hapon. Okay, thank you, sir. Thank you, Doc. Thanks, everyone. Thank you, Doc. Action Reports Afternoon Edition. Ginutod talang mga ka-action kay medyo lang alam na kita sa panahon, no? Pero those are some important details about pertussis, no? At least aware kita, no? Nga gina-remind kita nga dapat kung may mga symptoms kita as mentioned by Dr. Grace Tan, aware na kita nga kinanglan naton mapakonsulta labi ng aton nga mga kabataan, no? May mga bakuna galing available sa mga health centers, no? Nga daan ara dira kinanglan no lang ginaton mag-make efforts para hindi maglala. You know, according kay Dr. Grace Tan, ang aton di ginakliwan is death because there's a possibility but that if we let the symptoms existing within our body, pwede nga basi amo na tunaan sa ulihi. So mas maayo nga nagalikaw na kita nga daan, may ara na kita proteksyon sa aton kaugalingon.